stress bangod sang ditribayo nga ara sa kada selula. So amo na permino mo na balik-balik. Once nga mag-inom ka ditribayo para maprotektahan, maalagaan ang imo selula, dapat every 8 hours, sir boy. Isa lang. Every 8 hours. Kung damo ka kwarta, damo kay wala man sa ano, wala side effect, wala it's all natural. Tanan natural na, wala na ya chemical. So dire na kanami nga kung palainom ka ditribayo, hindi lang nga protektahan against virus, bacteria, this monolaurin kaya niya nga protektahan imo selula from mutation of its DNA nga may abilidad nga mag-protect sa imong cell from mutation, sir boy, nga makakos ang gitawag cancer. So meaning pa maamligan pa against sa kagaw ang imo selula, maamligan pa o maprotektahan pa imo selula para hindi magka-cancer. May amo ka mo ng suplemento, ditribayo, no? Ang isa sa mga pinaka-the best nga anti-cancer or ma-prevent ang cancer, magdamo ang cancer sa imong lawas. Nga vitamins to strengthen your immune system, ginabuligan ni ditribayo nga ma-absorb. Otherwise, hindi mo ning puslandok sam. So kung may ditribayo ka sa imong nga system, may dalan, way labot nga ginabuligan ni absorption ng vitamin D, may D3 na siya nga daan nga dala. Impormasyon sa ikaayong lawas. Wala na mi tayo. Ini naman si Doc Ramil Oy, magasiling ang Diyos magapakamay sa tuntanan, mag-aayogin sa madamo ninyo nga balatian. Impormasyon sa ikaayong lawas. Programa na nagbibigay ng tamang kaalaman tungkol sa kalusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Oy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika, pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina, pag may tisi mo para tuna o ipig-ibo pa, tungod ang may tisi alkaline vitamin C mulawas aptik pirmi dili nakakapuyon tungod sa may tisi. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Sundayunin ang nais marating sa bawat boses na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang News FM. Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile. Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama
Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y magpapawaw. Para sa Kampiyon na Estasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Isipon nyo saan ang inyong orasan, oras sa Pilipinas, alas 9:38. Ang oras, ang bilog na ginadulong sa inyo sa kalwan sa klinika DTX 500, the superior antioxidant. Kagbuilog man nga ginadulong sa inyo sa kalwan sa klinika D3 Bio, the antiviral and antibacterial specialist. Kag subuman ginadulong sa inyo sa kalwan sa Mighty C, the alkaline base nga vitamin C, extend food supplement for men, kag sang klinika DTX Coffee Mix. Nakakafe ka na, nakadetox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one. Ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch. K5 Night Watch, programa nga magahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tion sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch, ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi. Kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch.
K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Night Watch. K5. K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Night Watch. Oras naton mga ka-K5, nakalabot kita sa 43 minutos na kaligad sa alas 9. Sa liwat, may gabi na sa inyo tanan, may gabi sa bilog nga Western Visayas. May gabi gid sa aton mga kauturan sa 180 ka mga barangay silingaton syudad, sa 7 tanan ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sang Lapos, Lapas, Haro, Mandurriao, Molo, Arevalo City proper. Kag sa aton man tanan nga mga tagpalamati sa 42 ka mga banwa. Kag isa ka component city sa bilong nga probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan silingaton Pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan kag Antique. Sa mga taga-Romblon, Ormoc kag Masbate. Lakip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island. Kag sa kutob sa marabutan sa ngaton nga pagwaragwag. Sa inyo tanan mga ka-K5, mayong gabi na. Kag welcome na diri sa aton nga pagpangaragad sa paratuntunan K5 Night Watch. Sa kinandan mga K5 diri sa aton nga pagpangaragad, suwat kita nga magatalakay na sang pila ka mga dragko nga mga issues, mga top stories of the day sang barita lokal, nasyonal kag international. Mga mainit-init kag nagabaringaso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Kinahanglan angin kaupon man aton karon nga mga balita na kag information halin sa aton nga mga K5 patrol reporters. Ikang tanan sa ilang nga manatipo na nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Kung naton karon sa patrol K5 Jenny Kauyunan, aton piloto, of course K5 Makoy gyapon. And of course, angin kaupon naton karon ng mga pila na ka mga balita man kag information na tipon sa iban pa naton nga mga K5 reporters. Kagikan sa Iloilo City Hall with K5 Jenny Kauyunan, Iloilo Provincial Capitol with K5 Alex Escalante. Natipon man nga mga balita ni K5 Karen Badilla sa Police Hospital Military, nagiban pa nga mga follow-up reports samtang mga pilaman karon ka mga investigative report katulong sa inyo ni K5 Kim Kaluy. Samtang mga pilaman karon ka mga balita international kag mga balita nasyonal, karon ka mga headlines, mga dalagko nga mga balita nasyonal kag international ato karon nga kaon nagikan sa ato nga news center. Kita sa kay ka K5 Sunny Punay and ka K5 Aliera Joy Apin. Akinandan kung naton diri sa technical side ka K5 Andre La Pastura. Ako naman ang inyo ka K5 June Alojado Capulo. Naga-welcome gid sa inyo tanan-tanan diri sa ato sini nga pagpangalagad. Ano gani oras duty mo K5 Andre? Ang 7:30 to 9:30. Ikaw yapon ang akon nga ang technician. Oh, kapamangkot ko kay man.
sa aton nga mga pinalangga nga mga tagparamati sa aton nga mga pumuruyo diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa bilog nga kalibutan nga nagamonitor ka nagalantaw diri sa aton sa K5 News FM Iloilo 88.7. Hindi ko man ini kung tani gusto mampahibi-hibi ko anay K5 Andre o na naman ay hindi na lang madrama-drama ko kuno ano dugo hibi-hibi ko no. Hindi ko man kung tani gusto ini. Pero wala ko sang mahimo. Ay kalain na! Hindi mo ko ngayon magpahibi-hibi ako. Hindi ko magkuntani gusto ini. Pero wala ko sang mahimo. Gani. Sa aton nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Joke lang. Umpisada, subong i-announce ko na kadaan sa inyo kay base matulugan ka mo bla kay hindi ka mo kabalo. Kay base bla pangitao nyo ko bla kaya buwas sa gabi aw. Amo ni siya mga ka-K5 gusto kay pahibalo sa inyo nga amo ini subong nga gabi ang pinakakatapusan ko nga pag-broadcast sa K5 Night Watch nga nagasugod sa oras nga alas 9:30 hasta alas 11:30 sang gabi. Katapusan ko na ni subong nga gabi. This is my last night broadcast. Diri sa 9:30 to 11:30 in the evening naton nga time slot sa programa naton nga K5 Night Watch. So mo ning pinakakatapusan na naton nga pag-broadcast diri ha sa aton nga mga pinalangga nga mga tagpalamati pasensya gid. Sa buwas sa gabi hindi na ninyo ako mabatian alas 9:30 hasta alas 11:30. Ang mabatian ninyo buwas sa gabi sa amo nga time slot alas 9:30 hasta alas 12 sang gabi amo ang Laugh Out Loud with K5 DJ Machocolate. Lubot silingon siya ng maprograma sa programa ta ang time slot naton. Nagawan niya ko programa. Nami ni si DJ Machocolate kay gapangagaw programa ho. Init ko komentaryuhan ko ni sa subong mo. So, katapusan ko subong nga broadcast diri sa K5 Night Watch program sa oras o kon time slot nga alas 9:30 hasta alas 11:30. Ang mabulos diri sa aton mga ka-K5 amo si ka-K5 DJ Machocolate sa alas 9:30 hasta alas 12 sang gabi. Managay makapinagusto kamuda sa tanan nga mga callers niya sa bilog nga Western Visayas. Makapagusto kamo tawag sila kay gabi na nakatama. 9:30 to 12 sa midnight. Ang programa nga ni DJ Machocolate ang Laugh Out Loud. Mga ka-K5 ibantayan nyo ginahang buwas na ma-start. Ang pamangkot si John Kapulot ma-retire na? Ay, hindi pa. Pata, ma-retire ko kung edad ko 80. Ma-retire ko kung makaedad ko 80. Siguro inablang base may mga Alzheimer's disease na ko blang hindi ko dumdum ko akong nga komentaryo blang. Pero mintras bisan 80 pa na edad ko nang akon nga utok gagata pa galagting pa. Hindi pagapon ko maka-broadcast. Hindi bla? Ang pamangkot, ma-retire ko hindi. Mga ka-K5, ang aton subong nga time slot nga inyong mapamatian, makatulo temprano kita. Mag-start kita mga ka-K5 sa aton nga programa every 7:30 to 9:30. So ang oras naton mga ka-K5, magbayluhan na ilang kami program ni DJ Machocolate. Ang program, ang time slot mga ka-K5 nga 7:30 to 9, amo na ang aton sini nga pagauyatan. Amo na ang aton nga programa sugod sa buwas September 1, 2025. Opisyal. So bantayan nyo na sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tagparamati. May na kayo makatulo temprano kita. At least ang tanan wa gareklamo abi mong ila kay 5 yun ano na ginapapulaw mo kami amo niya kung gabi man. Ipatuluga man kami abi. Kay mo kita sila nga tungang gabi niya sagip mo kuwakal da.
imbis nga itulog na mo, ikadlaw pa na mo. Nangyari na, oh. So, mga ka-K5, abi nila, siniya, abi na mo nanay kon, abi ko gani kon palagasan ka na sang K5, nagsaylo man lang gali oras. Yes, nagsaylo na sang oras. Ano ba sinasang palagasan man? Nagsaylo lang ko oras. So man nga subong pa nga dani pabalo ko na sa inyo kay base matulugan ka mo karon di ka mo kabati kag buwas bala pangitao nyo ko. Ako naman basulo nyo way ko gapabalo-balo sa inyo. So ginapabalo ta kamo nga daan ha. Buwas temprano pata ha. Alas 7:30 pwesto na kamo sa inyo nga tagsa ka mga radyo. Kag sa inyo sila nga tagsa ka mga Facebook. Mag-start ang aton nga programa ng mga ka-K5 sugod sa buwas nga adlaw September 1. Inaugurasyon sang Bear Month. Mga ka-K5, pamaskwa sa inyo. Makabati na kamo sa programa naton sugod alas 7:30 sa gabi hasta alas 9:30 sa gabi. Ayos! Asong ang time slot naton mga ka-K5 ang nagsaylo. Hindi kay siling masaylo ko ibang istasyon. Hindi. Ang time slot amo ang nagsaylo. So, bailuhanay kami ni DJ Machocolate. Si DJ Machocolate siyang mag-program na sa 9:30 to 12 o'clock o midnight. Tapos kita naman, mag-start kita sa programa naton alas 7:30 sa gabi hasta alas 9:30. 2 ka oras naman nga binakbakanay ta. Kaya na kay amo nga mga inuras makakifay balaan ko way na kamo katulog pa. Timpo pa ni siyang tigparanyapon nyo kag tigpamati sang radyo ni Black K500. Kapag gusto na ko ni makahanos na ko yung singin sakto. Ari na. Namo nang preparahan nyo ha. Kay gusto ko ipahibalo sa inyo nga ang ini nga time slot nga programa 7:30 to 9:30. Gusto ko ipahibalo sa inyo. Dra na ninyo na mabatian ang original nga kung sinogid si John Kapulot. Original nga John Kapulot na namabatian nyo ha. Bot silingon. Way na duga-duga ni bala na kung matamo ni binalbalanay. Kung binalbalanay, way na ni nga mo niyo. Oh, kalma. Way na, untaton ko na ng kalma na. Bala na na. Oh, kalma. Kag gusto naton ipahibalo sa inyo sa aton nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Nga ini nga time slot no ining 7:30 to 9:30. Mga ka-K5, plastar ko sa inyo ha. Magatalakay kita diri sang tuod-tuod nga isyos. Mamati kamo sini diri, daw nagapamati na kamo sa AM station band. AM nga klase sang pagpangalagad sa programa. Kag wala labot nga AM nga klase sang pagpangalagad sang programa. Gusto ko ipaibalo sa inyo nga ang tanan-tanan nga isyos nga aton pagatalakayon hindi ini naton pag-untatan mintras nga hindi ma-digest, hindi naton mapahat-pahat, masipad-sipad, iplastar isa-isa para sa aton nga mga pinalangga nga mga tagpanamati. Para masatisfied kamo. Kay balaan ko nga diri sa K5 night was every night. Why ko gapadalom sa mga issues, hindi bla? Dumduman niya, kabati ka mo nga gapadalom ko sa issue, wala, hindi bla? Ipos lang ko, gapawala lang ko nga daw, simple-simple lang bla nga klase sang komentaryo, kag medyo pabati-bati mula ng aton nga programa, hindi bla K500. Hindi ni madalom. Ano naman ka mo? Daw damo kinigambal niya, John, niya daw, hindi man ikaw. Kwando hindi kayo si John Kapulot nga nabatian ko sa una. Siling ko ti balukad dul dadalom sa gabi masagi kapit. Ari na. Dire ko na iplastar sa inyo mga ka-K5 no, ang matutuod nga klase sang komentaryo. Kag wala labot sina ang matutuod kung sinugid ang matutuod nga John Kapulot. Ang pagkakilala nyo nga tutuod nga John Kapulot diri nyo na mabatian 7:30 to 9:30 in the evening. Starting tomorrow, September 1, 2025. Plastar ka mo ha. Prepara na ka mo nga daan.
Ihugtan yung mga pahan nyo. Ay, abaw. Ilabi na sa mga politikong, mga hambog, mga tikalo, mga dalok-dalok, kwarta, mga sungak-sungak na. Preparar ka mo. Hugtan yung mga pahan nyo, doy. Sir, boss, no, ito amo. Hugtan yung mga pahan nyo. Sugod na kubuas. Wala, kamo doy. Maigo na, pang bahala. Kamo Okay na. Gini at least ginsugid ko na sa inyo nga daan, ginplastar ko na sa inyo nga daan. Para may tsindihan nyo kay subong gina-prepara na naton mga ka-K5, no? So, every 7:30 to 9:30 na nga to sila program time slot. Mga ka-K5 sugod sa buwas nga adlaw. Pero diri gihapon sa K5 News FM Iloilo. Way kamo sang pamatian nga iban nga John Kapulot sa iban nga mga istasyon kundi diri gid lamang sa K5 News FM Iloilo mga ka-K5. Thank you so much sa kay Doc Ramil Oy, sa kay Busing sa paghatag sa nga pagsalig sa aton nga mag plastar ka magpungko sa sining nga time slot mga ka-K5. Medyo bata nga oras kag ti ini nga time slot mga ka-K5 7:30 to 9:30 is a prime time time slot mga ka-K5 when it comes to AM band. Ay kamanting ato siniti FM band kita prime time man siya kasi amo na ginasiling balang atis tungod kumo kay sa FM band. Pero ang aton sining mga ka-K5 nga programming is also a AM programming. May mga gamay nga mga kalingawan pero more on AM programming ang FM band nga sa iyasang K5 News FM Iloilo 88.7 mga ka-K5. So plastar kamo. Preparado na. O preparar kamo kay mag-start kita was nga adlaw 7:30 to 9:30 in the evening. After sa akong nga program, gusto niyo maglingaw-lingaw kag magpatuyom-tuyom ti ara das K5 PG Machokulit. Sa mga para sa mga singles. Ayos, so wala, sige. Sa ato sini nga pagpangalagad magkakipa. Kina, so announcement na to na. Kay parang at least mabalaan yung mabala kay basi bla makibot ka mo. Sa 9:30 or sa 9:30 to 12, hindi nyo na kumabatian. So ara kita sa umpisa, mga 7:30 to 9:30. Dili na ang ato sini time slot. Don't you worry kaya ang program na to ng iyang title sa gapon is K5 Night Watch. Ayos, so ala, sige. Sa ato sila nga pagpangalaga mga K5, diri kita sa aton karon nga mga pila na ka mga dalagko nga mga balita kag information, sa aton karon nga mga headlines, diri sa aton sini nga pagpangalaga. Sa mga headlines, sa aton nga mga balita lokal, mga ka-K5, suspect sa pagpangluthang sa Don Esteban Lapos, nagapabilin nga at large. Bot silingon ti hindi makita, way mabalang kundi nagpakadto, nagpalagyo. At large, mga ka-K5, nagkantanan sa sining sospitsado nga nagpagpangluthang sa sining dira sa may barangay Don Esteban sa distrito sang Lapos, mga ka-K5. Ato na karon kuhaon na mga follow-up report sa gikan sa ato sining patrol with sa ato sining patrol with ka-K5 Jenny Kauyunan diri sa atong gilamang nga pagpangalagad sa K5 Night Watch. And subong man sa ato naman nga dugang nga mga headlines, bag-o nga LMP officers sa probinsya sang Iloilo ang nagsumpa na. Ati Mayo kay may mga bag-o na nga mga LMP officers mga K5, mga bagkita nga LMP, League of the Municipalities of the Philippines, mga K5, no, LMP. Amo nang liga sang mga kwanbla, sang mga mayor, Mayor's League of the Philippines bla. Sa English pa muna siya, no. Mga K5, no, liga sang mga alkalde. Di may mga officers nga mga bago, nagsumpa sila mga K5 sa probinsya sang Iloilo. So gani sa ato sining mga tagpanamati standby makamo kay ato na karon nga plastar. Diri lamang sa aton sining pagpangalaga. Samtang sa ibang panaton nga mga headlines, lalaki nga nalumo sa suba sa Tigbawan, posible nga nahulog bangod sa kahulogbon kay amo ning masakit. Inablang nga grabing kalipay mo kay manti ka shot ka, inom-inom ka.
Grabe nga pangalipay mo. Why kay mo kabalo? Nakatapusan mo na galito kay man nga kung mahubog ka mga ka K5, akon kagi magkuhubog mo. Why ko kabalo kung paano ko nakapuli sa balay namon. Kung hubog-hubog ka gali. Why kaya kabalo kung anong tabo si mo mo. Kagi ko K5 Andre. Dala ko pa sa lakyan ko. Gadrive pa ko. Kindrive ko ako sa lakyan. Pagkatapos, diretso ko sa akong nga ginadayunan. Why gani ko tak pulis. Balay, diretso ko dayon sa hotel. Sa hotel ko yung tulugan kay 500. Pagkaaga, pagbugtaw ko, ano naman? Ari ko diya sa hotel nga naman. Hindi ko yung katulog man. Siguro bangon siyang tuman nga kahulogbon black kay 500. Ang last ni mo nga ginapaminisar, nga din lang ko matulog sa hotel kay hindi ko na madala sa lakyan ko base makabunggo ni. Tingala ko nakalabot ara sa pinakababo do ikapila ka floor tumado mga ika 7th floor. Labot po ka mo pagkaano ko labot kasi 7th floor ni sang hotel nga ni man. Tulog man. Sos Maria Ihunes tigara po ni Santissima. Igo pag panaog ko lantaw ko sa lakyan ko insakto yung parking insakto man. Sabi ka na, blagin pang bilin-bilin ko kung ba nakabunggo bla kung anong sistema. Wala man. Pero amo lang na yung katapusan ng dumduman nga nakakuan ko, nakapuli ko. Amo na kung mahubog ka. Nang tamaan kay kahubog bilaya, hindi kay siling abi nga tama-tama lang inom mo. Kaya kung tama-tama pa inom mo. Okay pa na, pero tamaan kay kahubog. Nung duman ko no, tabo sa gabi. Igo mo na marasmasan kung pagkaaga na, aglibog ulo mo kung nga na kung din ka nakalabot, kung paano ka nakalabot sa sinang lugar, blati. Kamu ni sigurong iyaw, tamaan kahubog ni. Kamu ni may posibilidad ang rason nga nahulog ini siya, mga ka-K5 sa suba, kag siyempre kung hubog ka na, hindi ka na sina makaplastar, may kung paano maglangoy kay 500. Hindi ka na sina kabalo maglangoy. Halos sa lusugan, hindi ka lakat, langoy pa. Maria Ihunes, tigara po na. Sa Luzon ka gani kalakat kung hubog ka nga arakas dutan pero ko arakas tubig. Paano ka kalangoy? O hindi bla? So amo ning may posibilidad ginalantaw karon sa investigasyon sa aton nga mga pulis. Kaya ni siya nahulog gid lamang sa tubig kag nalumos bangaw sang tuman nga kahulogbon. Turyahan tara karon mga K5. Dili gid lamang sa aton sini nga pagpangaragad sa K5 Night Watch. Samtang sa aton karon nga mga balita nasyonal sa mga headlines. Sang aton nga mga balita nasyonal, President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ginbaton ang resignation ni DPWH Secretary Manuel Bunuan. Kuno mo si hindi gid man niya si Secretary Manuel Bunuan. Hindi siya gali iya parehas kalampingasan sing iban nga mga sing iban nga mga sing iban nga mga ano gani niyo nga mga government officials no. Kay hindi na nakita niya nga ti siyempre ang kontrobersiya ara sa iya sini nga ginapamunuan. Although nga wala ginalantaw man nga ti way man siya sang kahilabtanan, may kang tanan magka-K5 sa sining mga inang flood control projects anomaly, mga ghost projects sang DPWH na ginapa-implementar ilabi na ining kontrobersyal nga inang flood control projects mga ka-K5 sang DPWH. Tibalaan niya nga ang ining mga naghimo sang anomalya, pila ka mga kontraktor nga naga-sindikato upod sa mga personnel nga mga sindikato man sang DPWH, kontraktor kag mga taga DPWH nagakon sa buhay para makaka-K5 sa pagpa-implementar sang sini nga mga proyekto kag di siyempre may ara ya iban nga mga projects nga nakita base sa pagpangusisa nga may ara na sang certificate of completion buot silingon na kumplito na mga ka-K5 ang project. May ara na gani nga
certificate of completion, may ara na gani sang turnover, may ara na sang certificate of acceptance. Ang DPWH halin sa kontraktor sanggin imbestigaran kagin inspeksyon sang aton sini nga gobyerno, wala sang may makita nga project nga sa diin dira gin pahamtang sa mga lugar. So wala sang mga projects nga napahamtang dito. Pero may ara sang certificate of completion, may ara na gani sang certificate of acceptance. Ang gobyerno sang DPWH may kang tanan sa sininga mga project. Ti balor hindi basta-basta pila lang kagatos-gatos kalibo ang kag pila lang ka milyon-milyon mga K5. Ang balor sini sa sininga mga ining mga projects, ining mga ghost projects, ini labi na gid ining mga flood control projects nga ini. Kundi ang ginaistoryahan diri is billion and trillion worth of people's money. Kwarta sang publiko. Kwarta sang mga pumuluyo, minilyon-milyon kag binilyon-bilyon, nila kay milyon kundi binilyon-bilyon. Kag trilyon pa gani. Mga ka-K5 nga balor sang mga proyekto, mga ka-K5 nga gingastuhan sang people's money. Kwarta sang mga pumuluyo. So ato nina nga pagaistoryahan karon mga K5 diri sa ato sini nga pagpangalagan. Kag sa balita international, ang Prime Minister mga K5 sang Houthi government sa Yemen ang napatay sa airstrike sang Israel. Wow, sos Maria Iunis ti garapon Santissima. Ang airstrike may K5 sang Israel, binanatan na itong Yemen, wasdaka ng Yemen to. Kalabot, Prime Minister gid ang napatay. Ang Prime Minister gid may K5 sang Yemen, amo ni ang napatay sa ginhiwat nga airstrike sang Israel. Ari naman. Ano na matabo? Sinong maapin sa Yemen? Natawon naton magkakipap kung matabo kay ang Prime Minister mismo amo ang nagtumbalay sang maigo magka-K5 sang airstrike nga ginhimo sang Israel. So yan tara karon magka-K5 diri lamang sa pagpangalagad sang K5 Night Watch. Ayos? Sige, so plastado na kamo, plastado na. Sige, sa ato sini nga pagpanambalik mga ka-K5, mga pila na karon ka mga situational report now naton karon ang ining latest weather report nagikan sa aton nga Pag-asa Iloilo upod sa kay sa aton sining Pag-asa Iloilo mga ka-K5, and then after that paon naton ang situational report nagikan sa patrol naton. May ginahiwat subong kwan nga night market. So may night market subong lantaw naton kung ano mga ginabaligya to sa may night market. Natingalahan rin naton amo ni ay bagaman kita nga night market, di ba dapat supposedly mga nagabaligya ang mga ginabaligya dira kay 500. Dapat kita nga night market, bot silingon, tanan nga mga balaligya sa merkado mo nang ibutang dahil, di ba? Kaya tingalahan naton nga night market nila, yung mga nabutang to, puro tanang pagkaon. Daw food festival saya. Hindi ba dapat yung magambal kita nga night market? No? Ara da tanan, dapat may mga utanon da, may mga balatong da, may mga ukrada. May mga mais da, may mga asin da, bitsin, ginamos, uga. Mga ukay-ukay, ara da. Hindi ba dapat amon ng night market? Ang ila to yung night market, magka-K5, yan daw halos kalabanan, puro ta na yung mga pagkaon, ginabaligya to. Tengway, na yan daw, food festival. Lantawon ta nabi karon. Tapos lantawon ta kung ano naman kay mga bagmo sa kita nga daan nga mga Ilonggo dire pero sa mga maayo kay sa pero sa mga matinlo. Pero aton nga daan nga mga ugali nga mga Ilonggo di mga dramhak. Kasi bila pagkatapos na karon perte ka pangsot, ulalabot nga perte ka pangsot, ang basura bla taga lumapaw naman ako. Namo na nga to siningalan tawon karon kay naghiwat kita sa night market diri sa may syudad sa Iloilo magka-K5. Naton din napit nagaplastar ang aton night market dira na magyapon sa may dalan sa Calle Real.
ag dalan sang inang Jimbasa. Kon Snart. Sabi lang taon naton karon na. Check karon ang situation report lagi sa patrol with KK5 Jenny Kauyunan mga KK5. Ang mga balita ang inyo batan ng builog na ngay radulong sa inyo sa kaluan sang Klinika DTX 500 the superior antioxidant. Kag subuman ginadulong man sa inyo sa kaluan sang Mighty C, the alkaline base nga vitamin C. Di Power Duo sang Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center. Sinanglano naton mga KK5 ini man nga isan di ka mo magkadto mga KK5 when it comes to inang food supplement ang paghahambalan. Mga KK5 buhay na sang iban pa nga makapierde sa sining mga proyekto mga KK5 no. Sa sining mga mga produkto sang mga produkto kuminsar ko proyekto sang sang flood control ba. Wala na sang biling ka makasarang pa sang produkto sang Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center. Ining Power Duo sang Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center ni Dr. Miloy ining Klinika DTX 500 kag ang Mighty C. Ining duha nga ini ka produkto mga KK5 nga halin sa inang Klinika DTX 500 kag Mighty C nga produkto sang Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center. Amo ini ang ginakilala nga the superior antioxidant kag the immune system booster. Amo ni siya mga KK5 ang produkto sang Klinika de Alternatibo ni Dr. Miloy. Now, ari mga KK5 nga gina-introduce ko ini sa inyo tanan-tanan. Kay man ining Power Duo sang Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center. Amo ni siya ang kilalang kilala nga makaproteksyon sa mga kung ano nga klase sang mga balatian nga aton nga nabatyagan. Kay maghambal kita nga superior antioxidant, bochilingon amo ni siya ang nagapangkakas kag nagapangtaltal sang mga infeksyon nga tuga mga KK5 sang mga free radicals. Ang mga free radicals na sulod sa lawas naton kag iban pagid nga mga klase sang mga sobra nga pagsulod sa ato sing lawas halin sa mga virus pagkato sa bakterya kag most especially ining free radicals mga KK5 nga daw kaangay sa mga tuktok na sila hindi niya buhi nga klase isang mga buhi may paganigawa kung mga buhi kay mapatay na dayon mo. Kaya for example mga virus ka mga bakterya medyo mahapos-hapos nga patyon. Pero kung inang buhi like for example mga tuktok daw mga lagdo nga nagasulot sa lawas naton amon siya natawag naton nga free radicals. So kinanglanon gid naton ang ginatawag naton nga antioxidant. Now ang Klinika DTX 500 pinaka the best ni siya kay nga ginatawag ni siya nga superior antioxidant. Nga ano ang ara sa iya para nga makakas sa mga balatian? Ano bunyo kung ano nga klase sa mga balatian ng halos malos masarangan niya sini nga i-prevent para hindi magsulod sa lawas ta. Number 1, mga diabetes, hypertension, high blood blah. Mga balatian sa kidney, bato blah no. Bato sa kidney, balatian sa heart, sa corazon ta, sa atay. Mga ano pa no sinigani ning gahubag atay mo blah no. Mga KK5 kag ilabi kag labaw sa tanan. Ini mga KK5 mga fatty liver, mga amon mga KK5 kag ilabi kag labaw sa tanan ang bisan ano nga klase sang cancer. Kuna dabi sang prostate cancer, cervical cancer, no? Mga lung cancer, brain cancer, sarcoma cancer,
kag lung cancer, tanan nga klase sa mga cancer. Alas sa mga 117 ka klase sang cancer niyo. Nga ka K5, kayang-kaya nga i-prevent sini sang Klinika DTX 500 kag sang may TC. Nga anong ara sa ila nga makasugid kita nga ma-prevent ang mga anong klase sa mga cancer nga magtubo sa lawas ta. Tungod kay ang Klinika DTX 500, may ari ini kag puno sa ginatawag naton nga anti-carcinogenic properties. Agod nga mapunggan ang pagtubo sang mga bukol-bukol sa lawas naton. Ang mga nagatubo nga mga bukol-bukol sa lawas naton, ina mga ka-K5, maka sa ulihi, igo naton mabalaan, kanseros na gali, no? Mga ka-K5. Kay ining mga bukol-bukol nga nagatubo, makibot kita nga gali mangin kanseros na ini. So, amo na siyang isa sang mga rason kung nga nga hindi makatubo ang ining mga bukol-bukol sa lawas naton bangod sang anti-carcinogenic properties nga ara sa Klinika DTX 500. Kay ang Klinika DTX 500 may ari ini sang tatlo ka mga sangkap nga ginatawag sa nga superior antioxidant. Number 1, may ari ini siya mga ka-K5 nga ampalaya inang leaves extract with the sugar cane extract. So pinakamapait gid nga parte sang tubo kag ang pinakamapait nga dahon sang amarguso amo ang nakilala nga pinaka number 1 nga antioxidant mga ka-K5. So ara ina siya sa DTX 500. Wala labot sina mga ka-K5, mataas amo ng rason nga mataas kag masaligan ng potency sang flavonoids kag polyphenols nga halin sa desugared sugarcane extract sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang cancer. So pulihan na sa din butangan mo dayon kag imnan sang may TC. Kay ang may TC naman isa ka alkaline nga vitamin C, ang kampyon nga immune system mediator nga nagapakusog sa immune system capabilities, agod nga patyon ang mga naguba nga mga selula sa lawas naton through apoptosis bag-o pa man mag-mutate kag mangin kanseros. Amo na kun nga ang power duo gini buligay gining duha nga ini ang Klinika DTX 500 kag may TC mga ka-K5. Hindi ba? Kasi ano pang ginahulat nyo? Hindi nyo na paulat-tapa nga magtubo-tubo ang mga bukol-bukol sa lawas ta. Proteksyonan nato na aton kaugalingon. Klinika DTX 500 kag may TC ang adlaw-adlaw naton nga pagaimnon. Bakla nyo na sa tanan nga mga butika nationwide kag sa tanan man nga mga klinika de alternatibo medicina and wellness center ni Doc Ramil Oy napahamtang man nationwide. At sa aton sa Iloilo City, Iloilo Province, damo tadi sa mga klinika, no? Dili sa may syudad sing Iloilo, kadto ko sa may tupad sang probinsya Haro, sa may kilid sang kuan gido. Centro Birch International College, may ara nga opisina, may ara nga klinika de alternatibo medicina and wellness center. Dili ka mo da makabakal mga ka-K5, no? Bukas na sila halin sa Domingo halin sa Domingo hasta sa Biyernes. No, pagka Sabado sarado sila, no. Domingo hasta Biyernes bukas na sila dira. Hindi ka mo nakakadto kag may ara pa nga nga libre check up dira mga ka-K5. Sa may Pasay City ara sa may Salvacion Street, corner A Panes, Barangay Poblacion Ilawod, Pasay City. May ara dira nga clinic man kag libre man da ang ilang check up, no. Dira sa Cosmart sa Banwa San Kalinog, may hara man dira. Kag dito sa may Orbi Street, Barangay Baybay Norte sa Banwa sa Miagao, may hara man dira. So hindi na kamo magkahulat pa ha. Para sa ay kayo sa ato sinalawas proteksyonan ng aton kaugalingon. Klinika DTX 500 kag may TC adlaw-adlaw naton nga pagaimnon. Ang oras alas 10:20.
Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa Ang komentaryo. riding type rice transplanter ginagamit sa pagtanom sang sabod sang palay sa matapan nga talamnan. Ginapanugyan nga gamiton ini sa mga malapad nga kinahon. Mas madasig kag mas efficient ang pagtanom kung gamiton ang transplanter sa pag-establisar sang talamnan kumpara sa manual nga pagtanom. Ang transplanter makasarang magtanom isa tub-tub duha ka hektarya sa salang kaadlaw. Hindi lang nga mas mapahapos ang trabaho, kundi nagabuhin man sang gastos kag ginasiguro nga mas mataas ang panubason sang palay. Tara na, gamiton na naton ang mga rice transplanters. Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera. Nagproblema ka ba nga pirmi kang luya? Pag may tisi para aron mo abdi ka. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas abdi pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, kontiktado ka pirmi. May tisi, vitamin C, para pirmi malipayon. Inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas abdi pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi. May tisi, vitamin C, para pirmi malipayon. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas abdi pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi. May tisi, vitamin C, para pirmi malipayon. Palit nag may tisi. Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM.
mula sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin na nais marating, sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Ating namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang Kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa Kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Elgin Castaño, the Network Operations Manager para sa Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Reyes Teja Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampiyon nga istasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alang sa Kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa Kampiyon na istasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa Kampiyon ng Istasyon, K5 News FM. Sa Kalibo para sa Kampiyon ng Istasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa Kampiyon ng Istasyon, K5 News FM. News FM, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalagad. Oras naton karon nagalabor kita sa 29 minutos na ang nakaligad sa alas 10. Sa ato sini nga pagpangalaga. Standby ka mo sa ato sini nga mga followers. Karon no sa kuha na kamo ng comment lang kamo sa comment section sa ato sini nga K5 News FM 88.7 nga kuha no nga Facebook page. Kay para nga makuha naton karon kag mabasa inyo sini nga mga comment sa comment section. Kung may pa-shout out kamo. Last nyo na nga pa-shout out sa akon subong nga gabi. Kaysa buwas, hindi nyo na ko mabatian subong nga gabi diri sa ini nga time slot. Mabatian nyo ko buwas siya sa temprano pa. So good buwas sa gabi ha. Kita alas 7:30 na sa gabi buwas no. Hasta alas 9:30. Okay? So sini nga mga tiron dali lang i-check nato na yung latest weather report. Kagikan sa aton nga Pag-asa Iloilo po naton karon si Engineer Role Cuenca sang Pag-asa Iloilo. Engineer Role Cuenca sa latest nga weather report. Good evening and go ahead sir. Yes sir, mayroon kasi sa aton nga mga palamati. Manatong latest sa pong adlaw, August 31 year 2025. So sa karon ang low pressure area nga gina-monitor naton uli naton na sipatan 695 kilometers sa east of Catanduanes.
Samtang southwest monsoon or habagat na nag-epekto sa western sections ng Southern Luzon, Visayas, ug northern sections ng Mindanao. Sa western Visayas, magapadayon ang generally magulugol umon nga kalangitan kay may mga laptalap na mga pagulan-ulan pagpangilat pa nag-oob nila kining southwest monsoon or habagat. Ay natubtob kasarangan nato nga hangin gikan bagat na nakatungdan magadalay ni sila sa nga makanay tubtob kasarangan ng mga pagulod sa aton kadagatan. Forecast temperature naton yan sa 25 to 30 degrees Celsius. Adlaw naton nagtulog sa 6 punto kag magabot lang kini siya alas 5:40 buwas sa aga. Agaman naton latest update hindi sa ito pag-asa. Rolik ka. K5 News FM Kampiyon Report. Thank you, Gid. Mga ka-K5 na batian ng latest weather report nagikan sa aton nga Pag-asa Iloilo pod sa kay Engineer Ole Cuenca. Kaya mo ning latest. So may nakita naman luwat may siplatan naman nga LPA. Nagwa na to ang bagyo mga ka-K5 no sang nagligad. Mga ka-K5 no kag subong may ara naman nga nakita nga low pressure area ara sa may 695 kilometers east sang Virac, Catanduanes mga ka-K5 no. Inang way pa man sang sang latest kun bala may tsansa nga mag-develop ini siya sa pagka tropical depression o kun bagyo diri sa aton sining sulod sang Philippine Area of Responsibility mga ka-K5 no. Mo na medyo magulugal umon yapon na medyo may ulan-ulan nga matabo diri sa aton mga ka-K5. O tagina do puro init ano. Ada nag-ulan-ulan gid sang sining nga gabi do nagtrutality mga ka-K5 no. So at least importante mga ka-K5 wala sang masyado kadako nga weather disturbance sa aton sining palibot labi na gid diri sa sulod sang Philippine Area of Responsibility. Ayos, wala sige. Sa ato sining pagpangalaga mga ka-K5 dugay i-check naton ang sitwasyon na sa ato sining syudad sing Iloilo labi na gid dito sa may inang area sa diin ginahiwat karon ang tinatawag naton nga night market. Ano mga ginabaligya sa night market to karon standby ka mo kay dugay-dugay ato na karon nga kuha ng mga balita kag informasyon check naton ang latest nga sitwasyon sa palibot sa syudad. Dali gid lang kay aton ini mga ka-K5 nga pasiplatan ang mga hatagan ta hustisya ng ato sining mga followers no diri sa ato sining pagpangalagad. Shout out sa kay Edmar Liquinya sa kay Rosimpas. Good evening Verna Salvilla, Rhea Capanas, Christine Gardusi, Laila Sofia Altilio Hiroche, sa kay Stanley Valiente, sa kay Dindin Idolo Santos, kay Karen Rodriguez. Shout out man, good evening kag sa mga nagapamati sa K5 Pasig City may gabi. Kay Mac Lasop. Siling niya K5 News FM paki-shout out po sa Mayura at sa Kapitan, lalong-lalo na sa lahat ng mga kapulisan na maaasahan silang lahat at mababait dito sa Molo, Iloilo City. At sa lahat ng mga vendors dyan na matulungin, sana palagi kayong ganyan. Ang nagpa-shoutout po, si Andy, the Eagle Man. Grabe the Eagle Man ang tindiro ng mani sa Mulo. Maraming salamat, Idol, K5 News FM. Sa kay Apple di Aptaba Taasan, good evening, shout out sa Macor or Mocor and Three Wheels Company especially. Sa kay Bing Lotero Tan, William Tan sa Haro, Iloilo. Nag-monitor gauge ko no sa K5 News FM 88.7 mga ka-K5. Kag subuman sa kay Grace Ledesma, Angeles Taasan Ledesma, sang Tubungan, Iloilo. Okay? Sa kay Talinto Christopher, shout out man. Good evening. And sa Taasan Anhilado family ko no, sang Ungka, good evening man. Halin sa gyapon sa kay Apple di Aptaba Taasan. Dira man sa kay Christine Buhat Gardusi. Good evening Sir John, tanan nga mga tagpalamati sang imo programa. Sa kay Emilita Montelibano Gonzales, good evening Idol John. Jefferson Agudinis, good evening Boss John. Sa kay Eileen Jean Nunez Cambaya, good evening man and shout out. Sa kay Jose Randy
Bubis Arnado. Abi ko gani kung palagasan ka na sang K5 nagsaylo man lang gali oras. Anong palagasan man? So hindi ko ma-get sao. Sa kay Florenda Cadavero da, good evening man, shout out sa kay Ner Kausing. Sir John, ano natabo man, perte ka mahal sang mga kulabo nga niyog diri sa Iloilo. Ang price tag 50 pesos isa or 55 to 60 pesos. Malmahal. Kahilidlaw kay diri taga duty sa city. Makapuli ko sa 2nd district sa Uma, paayaw gid ko ka pangulabo. Kay perte ka rakutusa. Bukid libre pa. Perte krako to sa bukid. Amo gali na. Perte krako to sa bukid, libre pa. Ati ko makaopa adto ka sa Uma, ti tuduhan mga pangulabo to kay diri sa aton si Iloilo pertik mahal na sang abi mo kung nga nagmahal ang lubi. Ang lubi dito sa mga Uma mga ka-K5 kung baklon mo tag pinakataas na 20 pesos. 15, 20 no, 15 gani siguro no. 15 pesos o 20 pesos. Ang bilis ang mga butong dito sa Uma. Tagabot diri sa Iloilo City. Kalabot ya tag 50, 55, 60. Ang isa kabilog nga lubi. Maria Ihunis ti garapon sa Antisipa. Grabe nga patong. Abi nyo kon nga siyempre tungod sa perte kamahal sa aton nga real property tax de. Mga ka-K5. Amo na nga gintaasan man Karkila kay imo da sang imo nga plastaran sang butong tapos pabayaron ka sang dubli-dubli o kung tag 3 kapilo nga balayran sang imo sini nga arkila kay ginabayad Manila sa real property tax sa mga tag-iya sang mga duta nga ginaarkilahan mo. Kanoy mo ni patong mo sbligya mo. Ka-K5. Amo na siya. Okay. Sa kay Ria Capanas da, thank you for listening. Sa kay Roy P. Fama, mayang gabi kay 5 John, kasatanan nga pumuluyo sang barangay Sambagharo. Sa kay Florenda Cadavero, good evening man. Christine Gardose, thank you. Mary Ricabar, good evening. Sa kay Clef Acosta II, Yausos Santissima. Kinulbaan man kami ni Mami, diri ba? Abi namon, ma-out ka na. Nag-ilis lang kamo gali time slot. Hehehe. Preparar na kami buwas, ayos gid. Nag-ilis lang time slot. Kay Mary Ricabar, good evening Sir John. Take care and stay safe and healthy. God bless you and your family. God bless you more, no? Sa kay Madam Mary Ricabar. Sa kay Rosalie Hamulin Kapulot, mayong gabi. Good evening da sa Kapulot TV. Watching from Don Esteban Lapos. Kay Josa Bataklet Selo, mayong gabi man. Jojo Sidano, good evening. Kay Mary Ricabar, listening Sunday morning from Florida, USA. Okay. Sa kay Josa Bataklet Silo da, mayong gabi man. Kay Christine Gardose, liver cirrhosis. No, cirrhosis of the liver. Ginman yun nang balatian sa atay bla mga ka-K5, no? Kay Jan Siging Panagiton, good evening Sir John. Kay Marivic Clavel Hermonio, shout out man. Hudlo Montana. Kay Ralph Daza Luntao, pagbugtaw guro kahubog pare. Huwag na sakbalo kon nga ara sa salangit, dapugaya. Ano pa na sa makabugtaw kay way na gani? Kay Jason de la Cruz, niya sa amon, Sir Diriser. Good evening, halin pasang kagapon. Okay. Kay Jason de la Cruz, Sir, good evening. Good evening, diri sa amon, gapon paulan. Shout out sa taga-istansya. Kag maayong gabi sa tanan-tanan. Okay, sige. Okay, pare Biboy Kadis, gali da may gabi man, no?
mga ka-K5 no dira sa may Barangay East Baluarte. Gamon ito diri sa ato sini nga pagpangalagad mga ka-K5. This time check na naton ang sitwasyon na sa palibot sang syudad sang Iloilo. Kamustaon tang sitwasyon sa syudad naton na rin K5 Jenny, K5 Andre Leo Kobe no. Kay lantaon ta sitwasyon sa palibot sang syudad naton kay may ara kita maka-K5 sang night market subong nga gabi tilan taon naton hindi man pwede gali nga kuan mong mag night market nga adlaw no. Dapat na ang night market gabi gi magali. Kaya check naton ang sitwasyon sa palibot sang syudad naton labi na dito sila subong nagaplastar sa may night market mga ka-K5. Kamustaon tang night market kung ano na tong night market subong mga ka-K5. So lato-lato naton ang signal sang ato sining patrol. Opo sa kay K5 Jenny ikaw yun. K5 Jenny sa situational report standby. K5 News FM Kampiyon Report. K5 John, mayong gabi. Mayong gabi. Kamusta ka da? Daw ka. So right now, K5 John, dili kita nag-usay sa may Smart Street, no? Sa may Calia Real, dili ka K5 John. Ini ang ika-ulihin na gabi sa aton nga tatlo kadlaw Calia Real Night Market. Katungan man sa celebration sa 88th Charter Day kasi 5 June. So, kaina kasi 5 June, no? Makita natin nga medyo maulano na siya po nagtupa ang talitsi. Pero why niya kasi 5 June, kumbaga nangin upang sa ato nga mga manugagaw diri sa Calia Real kasi 5 June. Hindi kinalinibo pa ang tao sa 5 June na nagalibot-libot. Pero right now, doon matamat na kay 5 June nga nagapululi ang mga residente kay 5 June because nga until 12 lang ni kay 5 June ang aton nga night market. So after 12 kay 5 June, sirado na ang mga kiosk naghatagan na sa Tiyempo bala kay 5 June na makapanglimpyo ang aton nga mga food vendors sa food establishments sa kay 5 June. So diri kay 5 June miyara ka sa 60 ka mga food cost right now kay 5 June. No? Pag makita nimo nga gamay na lang ang tao kay 5 June, pag isa sa mga problema kasi 5 June, kung mayara ganit ka sa night market, mayara sa mga food kiosk kay 5 June, ang basura kasi 5 June, damo, gidya kay 5 June. So makita natin sa mga Okay, madali gid lang no kay dula ang dadula ang signal ni K5 Jenny ko yunan. Way isang video. Mera. Okay, dali gid lang kay balikon naton si K5 Jenny hulato-lato naton no kay lantaw naton ang sitwasyon balikon ta si K5 Jenny. K5 Jenny, go ahead. Oh yes, kay 5 June mo tayo nakita naton nga bungod nga madamo kay 5 June na nagalagaw-lagaw diri. Makita naton kay 5 June nga nagalinaptaman ang basura sa dalan kay 5 June. At isa nga may mga nakabutang man nga mga tawag nga mga basurahan sa mga strategic nga mga lugar kay 5 June. Makita nimo nga may mga nagalinapta nga mga plastic cups na yung sudan sa ilang mga fish balls, fruit shake, kag nag-aalawas na gidya kay 5 June ang basura diri kay 5 June, no? Makita nimo nga amo ni karon ang sitwasyon diri kay 5 June. And of course kay 5 June may araman sa mga banda bala kay 5 June as a form of entertainment. So, ito na this na kay 5 June, madamo sa gyapon ang naga-kaon-kaon, naga-inom-inom, upo ng ilang barkada, upo ng ilang mga partners, upo ng ilang mga pamilya kay 5 June. No? So, last day subukan kay 5 June, kaya sa mga luyag pa maghingagaw, pwede pa kay 5 June, kaya until 12, bukas ang aton night market diri kay 5 June. Sa night market ngayon, ano kalabanan makita mo ang ginabaligya sa sa dalan, sa anong dalan da, Jembasa, no? Calia Real? Yes, kay 5 June. Mabini,
Kaya ba sa street na di ka kay 5 June. Halin di dito sa may Calieria, straight di ka kay 5 June sa may office balas ng Department of Trade and Industry ka kay 5 June. Tiyan ng mga baligya na nga makita mo, Subong? Actually, kay 5 June po makita na to may baligya, may baligya sa Ilimnon, may mga nagabaligya sa shakes sa kay 5 June. Pwede man din kakaon pa niya po sa kay 5 June, may mga inasal man din, barbecues. And of course, makita natin may mga nagalain-lain ng mga desserts sa kay 5 June. No? Depende kung ano yung mga trip kaunon sa kay 5 June. So, Bot Silingon, ngang tanan-tanan nga ginabaligya dira Subong sa may lugar, puro tanan pagkaon ang ginabaligya. Actually, yes, sa kay 5 June, na mga ready to eat na pagkaon, bala ka kay 5 June. May mga may mga non-food items man sa kay 5 June. Ano nga klase ang mga non-food items, sabi? Actually, may nagabaligya kay 5 June, ukay-ukay. Nakita na ito kayo nasa punta, may mga ukay-ukay. Dali kay 5 June, may nagabaligya sa SIM card. So, for the mo pala nakaton nga nakita ka kay 5 June. Why siya ginabaligya ng mga utan, mga amarguso, talong, kalabasa, okra, balatong, why siyang mga baligya nga muna? Actually, kay 5 June, no, sa ini ang ikalima ng night market naging patigayon sa Iloilo City Government. And so far, wala kita sa may nakita ang displays ng any mga gulay-gulay bala ka kay 5 June. Prutas, siguro kay 5 June, may kita nga display sa shakes. Pero kung mga gulay nga mga na-mention mo, so far, why kita sa may nakita diri ka kay 5 June. So, ang pag-intindi sa mga Ilonggo, no? Nga basta night market gani pagkaon lang tingwa siya na hindi ka night market kundi food festival. O hindi bla? Kaya magambal kita night market po sino merkado ang hindi bla ginahimo nga merkado ang lugar kay ti market mo hindi bla merkado? Actually, kay 5 June, kung maghihambal ka ba nga night market, may iba naman niya, kay 5 June mo sa Cebu, sa Baguio, even sa ibang nga pungsod, may mga night market man sila kay 5 June. Bagay mga ginabaligyan nila, duway mga amumansi man sa ginabaligyan natin, diri kay 5 June sa Iloilo City. Okay. So, magambal ka nga night market, gali mo baligya, puro mga kuan pagkaon lang anay. Kaya pwede ka pa makalda. Dapat kung night market, hindi bla dapat may mga baligyan. Tanan-tanan nga klase sa baligya. Arada, hindi bla kay merkado mo. Hasta mga uga, mga itlog, mga tanan. Munggo, asin, bitsin, ginamos. Why gali? Kung nila, puro gali pagkaon. At hindi na sa night market. Kung tawag na nila, nga food festival. Puro mo lang pagkaon na pagkatapos ng tabla ko kadramhak tao sa siyudad sa Iloilo. Wala na ginanila nga ilang nga mga kuan ng ilang nga mga sagbot na ilang nga mga basura da. Nga hindi abi hindi pwede nga bitbiton nila nakagdalon to sila balay kay butang sa basurahan nila. To ni wigit-wigit las tunga dalan. Mo kay 5 June nakita nila nagalinap ka dito ang basura dito sa may kilid. Actually may gasunod ka kay 5 June nga staff sa General Service Office no nga nagapang limpyo ka kay 5 June. Pero sa amount bala sa mga pumuluyo ka kay 5 June sa mga nalagaw dire, hindi maasi-asi sa staff sa General Service Office nga mas lod pang limpyo ka kay 5 June. Pero hindi dapat amo na dapat kita nga mga Ilonggo, dapat mga disiplinado kita. Ipakita taman blatani sa mga bisita nga kung may mga bisita dire no inang ipakita taman bala nga disiplinado kita nagid mismo nagauyat sang basura ta nga abi nga hindi ta pagihaboy sa insakto nga basurahan nga iwigit mo nga dalan Bot Silingon daramhak kagid imo ya way kay imo kaagi tuon way kay imo kaagi inang disiplina sa imo ginikanan when it comes to cleanliness ang paghambalan bisan sa eskwelahan nyo ginatun-an nyo na o hindi Blacky 5 Jenny Mo kay 5 June nakasubo na ron kay 5 June no despite nga kapila na kay 5 June nga reminders antes pa man ni ang night market kay 5 June may mga pahanumdum na ang aton nga General Service Office nga dapat ihaboy gid ang basura sa insakto nga lugar dapat dalaon ang basura kay 5 June no? Pero Pinoy as you are kay 5 June hindi gid malikaw nga ihaboy talang gid or ibilin talang gid kay 5 June sa kilid-kilid o kun ihalid na nato kay 5 June ang aton nga basura kay 5 June. Sang nagligad may event man diri sa siyudad sa Iloilo. Nga ang nagpatigayon sang event
amo ang INC o kon Iglesia ni Cristo. Dito sila nagplastar sa may Freedom Grandstand. Actually, ang ato nga kahiwatan daw rally ato gani, no? Inang para sa ano ganito pagtingob sang mga politiko, no? Pagtingob ang INC para sa pagtingob sang ato sining mga government officials, hindi bla do mo tong ilang tinutuyo, hindi bla? Hindi, kay Sir John do ang evento sa Iglesia ni Cristo or sa kay Sir John nakaten kita sa press conference kato kay Sir John mo ano ganito? Ang Jehovah's Witness. Hindi iyagid sang kwa niya, iyagid sang INC ang ito ba lang nagkaladto gani mga taga Kalibo, mga taga dito nga mga lugar nga dito nagturulog lang ganito sa may dumduman mo? Yes, June. Oo, ito dalaton diri sa may Freedom Grandstand. Ang anniversary to sa Iglesia ni Cristo kasi sa June. Yes, we remember. So, dumduman yung tanan ganito do halos bilo may taga Antique, may taga Kalibo, may taga Kapis, may taga Aklan, no? Nga nagkaladto diri sa aton. Nag-event sila, bilog do halos, puno-puno ang Freedom Grandstand, hasta nga nagparang ararawas, tawo. Dra pa nagtulog ang iban sa may grandstand, kay gabi pa nag-abot sa aga pang event nila. Pero after nga nagpalauli sila tanan-tanan, may isa ka bilog basura, may nakita ka mo, hindi bla wala. Kay pagkatapos nila sa event nila, ginalimpyuhan nila dayon ng ilang ang ilang ginagihan kapag paglakat nila automatic sigurado limpyo-limpyo yung lugar na ginhalinan nila. So botchilingon depende na sa disiplina kay 5 Jenny, hindi bla why man to basurahan nga damo-damo nga basurahan nga ginpamtang gani sa may sa may Freedom Grandstand, hindi bla tinga nga paglakat nila why sila basura bilinaw, hindi bla? Amo na kay Fab June, no, as matter of discipline lang gid na yatani kay Fab June sa aton pumuluyo bala nga kung may binabitbit ka mga basura, learn to bala kay Fab June, ibuta ka sa inyo bulsa kung gamay lang man, kung mga lahanggot tingbo no sa plastic bitbiton, di po makakita ka mo sa basurahan. Amo na nga boy, hindi ka ihaliit na kay Fab June sa kilid-kilid. Do wala na to kay Fab June, may ara kita sa personal Iloilo City government nga nagasno di pang limpyo kay Fab June. Pero siyempre ang dapat kita man kabaluman kita ya magpanghimos sa aton kaugalingon nga mga basura kay June kay responsibilidad na naman mo. Okay. So depende na sa pagdisiplina kag depende na gyapon sa leadership. Kung leader ikaw nga may ara ka nga political will kag ikaw mismo naghambal pag once nga ginapati ka sang tawo, may respeto ang tao sa imo, automatic masunod gina. Nga isa lang nimo kambal bala nga hindi ko gusto mahiwat kita night market, pero hindi ko gusto nga may makita kuda nga nagalapta nga basura sa dalana. Pagwas mabalaan ko gani, kag may makita kuda nga nagalapta sa nga basura sa may dalan, may pagahimuon ako para sa inyo. Hindi nyo ko pag ibaliwala. Kung anong ginhambal ko, dapat tumanon nyo. Kay once nga hindi nyo pag tumanon, may himuon kita nga muni-munum to. Hindi bla? May kwan bala, may mga may puwersa bla or may ginatawag bla nga inang authority, no, nga klase isang mando ang dapat nga himuon sina para nga masuguran ang pagdisiplina sa mga tao. Latawab lang mga yudikakang na pinagusto kakaon sa mga sungad nila pagkatapos ang ilang mga ginapang dasok sa sungad lang sobra ginapang haboy kundi hindi lang kami pamuluton kay ipang dasok sa mga sungad nila. Pati kalon mo sila kapahambal-hambalo sila mo do mga piho-piho sila do si sino nga mga di kalidad pero mga damak-damak sinyo da. Kay 5 Jenny?
Among kay K5 June PD. Mula na pasalamat lang kita kay K5 June sa aton nga General Service Office kay pagkabuhat niya K5 June aga pa ni sundo na nila panglimpyo niya mga basura nga ginbilin man niya sa aton diri nga mga manuglagaw ya kay K5 June diri sa may night market kay K5 June. Why disiplina? Magamuna gasalig lang kita kay may ara nga taga DPS, may ara nga taga Department of Social Services. Pero kung mga wala sa nga manon lang kita man, Maria Ihunis, tigara po ni Santisima, gasalig lang kita kay Kumo kay may amuna. Dapat may disiplina kita diri sa aton. Sa Palawan to nga may bata ganito nga kita yang isa ka tawo nga pangayaw. Naghaboy lang sang upos sa sigarilyo. Bata mismo amo ang nagpulot sang upos sa sigarilyo kag ginhambalan ginhatag sa tawo nga naghaboy sang upos. Ginhambalan niya sila niya Choy. Niya Choy niya sulos bulsa mo niyo idala kay karon kung hindi mo na pagdalon isugit ta ka sa pulis ipapriso ta ka to. Nga ginahimo na hasta mga kabataan gahimo sa amo sina tungod sa ginatawag naton nga disiplina kag political will sang aton nga mga lideres, no? Kay 5 Jenny. Actually kay 5 June kung we agreement kay 5 June sa imo daw nga kung ikaw ang leader dapat i-impose naman kay 5 June kung ano ang gusto mo i-impose kay your followers will follow naman niya kay 5 June eventually. If makita nila nga consistent ikaw determined ikaw sa mga luyag mo i-implement nga mga ordinance sabi na kay 5 June o kung nga mga rules and regulations kay 5 June. Ang batasan tadi sa Iloilo mga Ilonggo pero hindi lang tanan may mga iban may mga matinlo ka mga maayo mong labi na sa ako niya ako niya di ko yaksaho ya maglapta basura mo. So kung may dala ko na may mga ginakaon ko kag kunano da ka may mga basura ko either sulod ko sa bulsa ko sulod sa plastic kag dalon o hindi gani mangita ko isang basurahan kag dra ko ibutang, no? Pag makita ko basurahan da ko ibutang. So depende na sa imo nga galing kay may-ari gid nga mga burara ang klase ng mga tao di sa Iloilo wala labot nga mga mga hindi na ko magambala mga sunga mga mga damak-damak mga damak sinyo mga gwapa sinyo ka mga gwapo pero ka mga damak sinyo okay 5 Jenny. Sige lang ka kay 5 June ang bugin na yaya ang mga tao ka kay 5 June. Kaysa guilty man kita kay 5 June no, may mga times man nga quite man ginahaboy sa insaktong halabuya na aton man nga basura kay 5 June. Ikaw amo na? Basta reminder man kay 5 June sa aton nga manuglagaw diri sa may night market. Siksipan pa nga mga future events diri kay 5 June sa Iloilo City. So dapat us be responsible gid sa pag-pick up sa aton nga kaugalingon nga basura kay 5 June. Abi mo kun nga ang akig ko sa mga kasubong sini. Kay nga okay lang kung maubos na siya tanan limpyo sa aton sini nga department sa aton sini nga taga Department of Social Services o ano pa na sini mga taga DPS bla taga inang GSO. Mga taga GSO no General Services Office. Okay lang kung maubos na tanan-tanan. Hindi na nila maubos tanan-tanan kabalo ka. May mga kanal kita skilis ang dalan, may mga ara kita nga mga drainage system. Ang iban nga samtang subong abino kundi subong ara sila da, malapak-lapak na iban masipaan, malapak-lapak, makadto na sila sa mga ang ining mga basura nga ini, nagakadto ka nagahulog sa mga kanal. Di makwa pa na balasang mga taga GSO, hindi na nila na makwa kay ngaran na sa kanal. Pagkatapos kung magbaha gani nga magbara nga aton nga mga drainage system magkalabaha gani reklamuhon ta makuha naman kita ibasol ta naman to kung kay sinoto nga tarpulano. Pero kung ikaw mismo ang imo basura ginauyatan mo kag ginadala mo puli sa inyo balay kag dalon sa basurahan nyo to kung wala ka sa may makita nga basurahan sa lugar, no? Dalon mo to bitbiton mo sulod mo sa bulsa mo kung gamay man lang hindi gani kung ano di sulod sa plastic kag dala. Mga ka-K5, pag-abot nyo sa balay nyo to, butan nyo to sa basurahan nyo para nga ma-pick up sang taga GSO kung sa mga dump truck naton. Hindi kayo ihaboy mo da ito nga sang dalan, ihaboy mo da kundi indiin lang, nagapakita sa pagkadaramhak mo nga wala kagid imo na concern sa imo environment, no? Okay, 5 Jenny.
ang maganda kay K5 June. Ang mga problema yaman niya kay K5 June sa pagbaha-baha. Hindi mo naman niya sala na kay K5 June sa isa lang katawo. Kumbaga it's a collaborative na mga problema kay K5 June nga nagsampaw-sampaw na bala and leads into a disaster na kay K5 June. Tapos ang ending, since nga wala sa may mag-ako, ang intensyon kay K5 June, nagbasulay na lang. Kasi kay Fab June, ibasol sa gobyerno nga wala yung nila, ginaobrang ilang responsibilidad naman niya. Amo gani, kita nga tanan-tanan nag-amot, sinasang para nga magbaha ang kalibutan, pagkatapos, basol mo lang imo sa gobyerno. Tapos, dugangan mo sa gobyerno nga mga kawatan, mga nag-auyat sa gobyerno. Gobyerno, tayo ay problema. Ang nag-auyat sa gobyerno, nga mga politiko mo ng mga kawatan ng mga yudikakak na nga pagit sa mga sindikato nga sa DPWH kag mga sindikato nga mga kontraktor by the way, may nakita ko bla kay 5 Jenny nga kwan nga ginabaligya nga house and lot bla ang biliya do mga 16 milyones siguro naghambal ko smigo ko siling ko pare Hiling ko na minamit, aning ang pagkabalayo, makon mo 16 million yung bili galing, property ka na minami, hambal ya sakon, yung isa lang ng solusyon, pare, ni ko ano, sila nga, dapat kontraktor ka na, para mabakal mo na. Dapat na kontraktor ka na, para mabakal mo na. Tapos, kuha ka to sa mga, sa mga flood control projects. Amo na subong ang bago nga joke. Kita mo mga kontraktor, grabe no. Sobra sa kagatos iyang salakyan. Lalabot nga sobra sa kagatos ibig salakyan niya puro patanan mga mga salakyan nga mga high-end. Mga high-end nga salakyan. May mga Rolls-Royce, may mga ano pa ito, pirti grabe no. Tapos ang matsyag ko, ang ilan nga kwarta, way nila na ginabutang sa bangko, siguro. Matsyag ko, ilan sa nga kwarta, may isang siguro ka kwarto, nga puro lang kwarta, uno da. Actually, kay Fab June, may nakita-kita nga post, no, na interview ni Jessica Soho, one of the veterans kay Fab June sa Mindanao Industry. Interview niya kay Mayor Benji Magalong sa Baguio City kay Fab June. Nga may mga information siya nga nabaton nga sa sobra ka manggaranon sa mga kontraktor kay Fab June, no. Nagakuha sila sa kondo kay Fab June. Kag dira ginabutang ang ilang nga kwarta. Insakto na. May mga ginabutangan sila nga kwarto, dako-dako, yang dra libutang kwarta kay nga hindi na naya, di mo na ipatago sa bangko ano sa bangko na ano, di ni butang sa bangko na. May kilala gani ko ngang iya nga balay may basement. Tapos ang iya nga basement ang unod ya may ato to sa nga kwan nga ano pa siya nang ano gani na vault no? May vault tapos dra ginabutang ang tanan nga kwarta. Dra na ginakuha ang mga kwarta kung tiyempo eleksyon para ipamakal sang buto sa mga pumuluyo. Diri na sa Iloilo. Sang pagbagyo Frank, no? Dumduman mo Bagyo Frank daw 2000 kwanto mo 2008 tong ng Bagyo Frank mo nga itong nalumos blang bilog ang syudad sing Iloilo, bla perting baha di bla sa syudad sing Iloilo. 2009 ata or 2008 na 2008 siling sang akon nga amigo niya pare niya kita ko pare sila ang kwarta ginalabhan kag ginahugasan kag ginalabhan kag ginakuan mo ginakimpitan sa hangir sa halayan mo. Nagkalabasa kay ato to sa basement nila sa ilang nga balay. Kilala mo na, kakilala na sang tanan ng tag-iyas na sang duta, sang balay nga nagkalabasa kwarta niya. Kilala mo gina K5 Gini? Abe, bebe, guess who? Hindi mo kilala. Sigurado kayo, hindi mo kilala? Hindi, kay so far pa mga kilala nga may vault nga damo kwarta. Oh. Ay kung may kilala ako na. Sang 2008 mga pila edad mo?
Grade 4 ako ata, kay Fab June. Grade 4 ka palang gali? Sus, Maria, ihunis mo sa nining-nini ka pa sa tugali. Grade 4 or grade 3 ka kay Fab June. Huwag kapag gani, guro ito maabtan sa imo pamulanon to. Maria, ihunis man. Ate, hindi ka gini ka dumdum nga may balay nga nagbaha nga nalumos ang tubig ang iya nga balay. Ang iya nga kwarta ginlabhan lang kagagin pang amat-amat halay sa halayan. Hindi mo gin man nakilala gali isang una pero subong kilala mo na kay nga Noro komenti mo. Kagi ka assign sa dra ka gani subong na assign si Tihol, hindi mo pakilala. Kaya na sa gabutang kwartas bangko. Ara sila balay. Iban gani siguro base atos balay nila to sa nilaw. Ate, sige na. May nalit ka rin kung mabalaan na gina kung sino ginang ginatumod ko. Sige lang kay Fab June na i-follow up naton buwas kung sino ang ginatumod mo. Mangkot ka na sa iban nga mga media bla si Tihol. Abot na nila dayon. Sige Okay, so night market subong hindi na sa natawag na night market dapat kinimo lang nila nga food fest. Food festival. Tapos i-remind mo ng mga tao nga palakaon na kag mga nagahaboy basura naton ka mga dramhack sinyo. Sige, kay 5 Jenny. Sige, kay Fab June, ini nga balita or ini nga situational report nga doon sa inyo sa DTX Kapamex, nakakapagana ka detox ka pa report na gikan sa Iloilo City. Ini si K5 Jenny Kauyunan para sa kampiyon nga balita at serbisyo publiko. Kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Nabatal mga K5 situational report nagikan sa patrol with K5 Jenny Kauyunan. Nakadala sa aton oras 7 minutos nakaligat sa alas 11. Ang mga balita nga inyo nabatal ng builogman nga ginadulong na sa inyo sa Kalwan sang Klinika D3 Bio, the antiviral and antibacterial specialist. Labi na gid mga K5 kontra sa mga viral and bacterial infections mga K5, no? Katulad sang sipon, lanat, ubo, trangkaso, mga viruses, no? Nga tugas ang virus katulad abisang inang allergy, katulad sang dengue virus, mga COVID-19, kag iban pagid nga klase sa mga virus nga nagatuga mga K5 sang ato sini nga pagsipon, hilanat, ubo, trangkaso, kag iban pa nga klase sa mga pamaratian. Dapat imno nato nina ang Klinika D3 Bio kaya mo ni siyang pinaka-the best nga antiviral and antibacterial specialist. Nga mga K5 na pinagid kontra sa dengue. Nga kaya ang D3 Bio isa ka software food supplement nga ginhimo gikan sa cold pressed extra virgin coconut oil kag vitamin D3 nga parehong may maayong natural antimicrobial properties. Mga K5, no? Kontra sa mga virus pareho sang dengue. Ang medium chain triglycerides, no, nga halin sa cold pressed extra virgin coconut oil nga ara sa parte sang D3 Bio ang ginahimo sang lawas naton into monoglycerides kay isa na diri nga tawag naton nga monolaurin. Ang monolaurin mga K5, no, isa ka nga halin sa D3 Bio ang gina-consider nga isa sa pinaka-epektibo kay pinakakusog nga natural microbial sa aton sini nga palibot. Pinapanami isang D3 Bio through MCT o kon medium chain triglycerides ang absorption sang pag-usar sang vitamin K sa aton nga lawas. Ang vitamin K mga K5 isa ini ka fat soluble vitamin nga nagapugong sa sobrang nga bleeding o pagdugo kung ikaw ang gina-dengue. Pinapanami mas ang D3 Bio ang absorption sang mineral nga calcium nga nagabulig sa proseso nga platelet aggregation nga nagabulig man agud nga malikaw ang lawas naton sa bleeding kung ikaw na impekta na sang dengue. So ano pang ginahulat ninyo mga K5, no? Inom kamo sang D3 Bio, the super food supplement para layo kita sa dengue. Kung gusto mo nga mag-ayo, mag-Klinika D3 Bio. Alas 11, Jess. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa...
sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbudaw, at lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kag maglubog sa bagunga paglaom. Wala sang laya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiyado ako ni Government Day, before ko na Mexico, almost a decade ago, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow, dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko, dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw, and I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magkapila sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpapagayon sa lahat. Yes, wala pa yan na. Ubot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayuhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas sa oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa aktivisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sala. Isa ka kadagdagan naging pangamayuan ko. Salamat gid Dr. Minuy sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasigurog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadagdagan. Mga ka-A5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawan. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sa payaay, bisan, anuman. Handa magpalangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iwong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News sa Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako
ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalaga naton nga oras karon nakalabot kita sa 16 minutos na ang nakaligad sa alas 11. Ginatamyaw si Gary Wanico inang mayong gabi sa kay Mikael. Good evening Idol, please greet Rodriguez family sa sitio Natagnan, Gaban, San Lorenzo, Guimaras kay Dayna kag Mike nga naga-watch gid. Kay Hudlo Montana, good evening. Kay Hill or Jill Magbanwa. Good evening Sir John, pa-shout out gali sa kay Nanay Mirna kag Tatay Pidoy nga nagapamati gid sa imo diri sa Simon Ledesma Haro. Excuse me. Kay Mano-Mano ver end months na dol. Wala ka na gana magkanta, let it snow. Hindi man ako gakanta sina ato suyise sa iya subong gapudupod. Tsaka Jonel Espanola, good evening Idol John, pa-shout out Idol John, okay. Sige, okay ayos, wala sige. So, sakay, sakay Ryan Lester Barcelona. Shout out bi Idol sa kay Tito Caps. Okay. Kaya Julia Alberca Gancia, good evening and shout out man. Okay? Buwas gali beer month na kita. Start na kita sa beer month sa buwas nga adlaw mga ka-K5. September 1. Check na to ng mga detalye sa mabalita nagikan sa iba naton nga mga reporters. Balita karon nagikan kay ka-K5 Jenny kauyonan suspect sa pagpangluthang sa may Don Esteban Lapos nagapabilin sa gapon nga at large. Yari mga detalye sa mabalita upod kita kay K5 Jenny Kauyonan. K5 News FM, Kampiyon Report. Sa K5 June, nagapabilin na at large ang suspect ni K5 June sa pagpangaluthang sa may barangay Don Esteban Lapos sa K5 June. Subong lang gid nga hapon Agosto 20 o Agosto 31 sa K5 June. Sa interview naton kay Police Lieutenant Joey C. A. Orica, ang Assistant Station Commander ng Iloilo City Police Station 9, natabo ka K5 June ining insidente ang sa pasado alas 4 sa hapon tagina ka K5 June bangod nga hindi ka K5 June no napahayag ang biktima ka K5 June na si Orlin Aliban Jr. sa 30 anyos ang nakainom-inom sa K5 June. Kagsamtang nagapuli ini nga biktima ka K5 June, nakita sini ang manghod ng suspect na si Libe Bundalan sa K5 June na may upod nga babae nga naglakat-lakat. Kagulpiya lang sa K5 June ginatapungol. Nagkakomusyon sa K5 June kag ginatinguhaan nga untaton bala ka K5 June sa mga kaupod nila o mga kasilingan nila ka K5 June. Kagilayon mag K5 June nga nagtawhay ang lugar. Pero after 2 hours sa K5 June, nagbalik ining biktima nga si alias or si Orlin Aliban Jr. ka K5 June na may dala na nga kutsilyo kag din pangita ining manghod na si Levi Bundalan K5 June. Agod nga magbalot K5 June kag may tuyo idya na bunon ka K5 June. Apan nakita sining magulang nga si Ryan Bundalana ining pagpanghanap ba kay K5 June nga may dalang kutsilyo ining biktima ginurahan niya kay K5 June tiro ining biktima kag naigo gid sa iyang guya ka K5 June. Sa natabo ini ka K5 June gidayon nga nalagyo ang suspect at K5 June sakay sa iya tricycle. Ang biktima naman sa K5 June ang gintala sa sa Western Visayas Medical Center sa K5 June. Si ang pahayag ni Sir Orica gani kay na K5 June no, hindi pa nila matumod kung bala may
ano ang rason kay 5 June kay wala man ini sang daan nga hilibutanon ini nga biduha ka magtimbang nga bahin kay 5 June na nakibot nang galing sila nga gulpi lang yan na napungol ining biktima kay 5 June. Kaya posible kay 5 June kung natripingan lang sang biktima ini nga lipayon sang suspect kay 5 June. Pero ang katingalahan nga aya kay 5 June nga matapos sila nga nagtapungulay nga nagbalik pa siya kay 5 June after 2 hours. Kag nagbuas ng kutsilyo nga naghana nabunon ini nga libayon sang aton nga suspect kay 5 June. So sa karon ang padayon ang pagpatigayon sa hot pursuit operations sining suspect kay 5 June no kag posible man niya nga pasakaan siya sang kaso sining pamilya ni Orlene kay 5 June. On the other hand naman niya kay 5 June kay na dito sa may Warabanala pa sa kay 5 June na nabungguan sa isa ka single nga motor ang pribado nga salakyan kay 5 June. Sa aton nga inisyal nga pagpangusisa kay 5 June suno sining driver sa motor kay 5 June nakita niya nga or wala nagasignal kay 5 June ini nga salakyan bra kay 5 June rason nga nabungguan niya kay 5 June kay wala siya nakapangaman. Kay 5 June apang gipahayag man niya kay 5 June sang driver sang salakyan kay 5 June nga 10 meters away sa ilikuan kay 5 June nagasignal na sa daan kay 5 June nga maliko kag ginaligar niya nga madasig ang padalagan sang ining motorsiklo kay 5 June bangod nga grabe ang impact UP ang tricycle ang UP ang motor bala kay 5 June kag ang driver sang motor ang nakainom yak kay 5 June wala na ka helmet kag nahibaluan man nga wala sa driver's license kay 5 June ti amo ni karon kay 5 June nagikadto sila kaina sa naton nga information nakadto sila sa Lapas Police Station sa istoryahan kay 5 June kuno bala ko maalig Yohanay lang ni ang magtimbang nga bahin ukon pagsakaan gid kay 5 June sang kaso ning driver sa salakyan kay 5 June. Sagi pagka-drive ka motor pagkatapos, hubog pa pagkatapos, wala pa sang driver's license, may perti ka isog. Sa panig kay 5 June ang naligar nga wala iya nagasignal light ang salakyan kay 5 June kag hinay lang hinay lang niya ang padalagan niya dili lang kuno 20 to 30 kilometers kay 5 June per hour ang iyang dalagan nga makadto ko siya tanay sa Calirial night market kag maglagaw-lagaw kay 5 June. Okay. Sige. Kampiyon nga klase kag why ka na driver's license, hubog ka pa, madrive ka pa. Baw, tanan-tanan nga mga tanan-tanan gid nga mga kanamiton nga klase ka batasan na ra siya. Ang lisensya guro ba si lisensya sa kay kinanay. Sige, proceed. Sige, amo naman na kasi 5 June ang mga balita naton nga na kuha diri sa patrol kay 5 June. Okay. So, sige 5 June before kita nga mag-extra kay 5 June, no? Pila na lamang ka minutos, ma-advance greet ako kay 5 June ka Merry Christmas. Tema kanta ka sang Christmas song. Sige. Ano kantahon ta nga Christmas song, abe? Whenever I see girls and boys selling lanterns on the street, I remember the child on a manger as we sleep. Wala ka naman kay 5 June? Wherever there are people giving gift, exchanging card, I believe that Christmas is truly in your heart. So for a bright tomorrow, when nation will proclaim the name in God. Merry Christmas and a happy holiday. This season may we never forget to love we have for Jesus. Dugang nganing ulan karon ni mo. June Volpe. Kiganto si ni Tatay Joe mo.
Tinmurder tang kanta ya. Importante ka kanta, no? Sige. Merry Christmas sa K5 John. Yes, same to you in advance. Sige, K5 John, report sa patrol. Kaupod si K5 McCoy Espeha, naman si K5 Jenny Kauyunan para sa kapin nga balita sa Servisyo Publiko. Kagalingawan sa Ilipino. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Batian mga K5 balita nagikan kay K5 Jenny Kauyunan. Nakadala sa aton oras 25 minutos na kaligad sa alas 11. Ang mga balita nga inyo batian ng builog man nga ginadulong na sa inyo sa kalwan sa klinika DTX Coffee Mix. Nakakafe ka na, nakadetox ka pa. May chia seeds extract powder kag mayara nga sugarcane extract powder. Nga nagabuli ini para sa pag-detox ang ato sining lawas bukod kay puno ini sang antioxidant. Ang chia seeds extract powder nagabuli ini para sa manami nga inang manami naton sining inang pagpatunaw sang pagkaon. At pinaka-the best ini kay nagabuli gini para sa constipation. Mga K5 no, Klinika DTX Coffee Mix, gakape ka na, ga-detox ka pa. Check na to, dugang nga may detalye sa mabalita. Upo naman kita kay K5 Alex Escalante. May kang tanan sa sining report nga bagong LMP officers sa probinsya sa Iloilo, nagsumpa na. Yari mga detalye sa mabalita. Upo kita kay K5 Alex Escalante. K5 News FM. Kampiyon Report. Nagsumpa na ang bag-o nga mga opisyales ng League of the Municipalities of the Philippines o kon LMP Iloilo Chapter nga gin-administer ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Ini ang kasunod sa ginpatigan nga eleksyon sa isa ka hotel sa syudad sa Iloilo sa diin na eleher bilang presidente si Honorable Suzette Mamon sang Badyangan Iloilo. Executive Vice President naman si Honorable Maria Teresa de Buque sang Anilo Iloilo kag Vice President for External Special Concerns si Honorable Richard Garin sang Miag Iloilo. Secretary General si Honorable Jose Abad Lazaro sang San Joaquin Iloilo. Treasurer si Honorable Ain Kenneth Alfeche sang Alimudian. Auditor si Honorable Matt Palabrica sang Bingawan Iloilo. Business Manager si Honorable Maria Angelica Bianca Riquinto sang Estancia Iloilo. Public Relations Officer si Honorable Maria Joffel Solvedilla sang Zaraga Iloilo. Sergeant at Arms si Honorable Ray Grabato sa Ngamina Iloilo. General Legal Counsel naman si Honorable Virgilio Teruel sang Tigbawan Iloilo. Napili naman bilang Board of Directors ang pila ka mga alkalde sa probinsya sang Iloilo nga ginlakipan nanday Honorable Janet Colada sang Gimbal, Honorable Vicente Escorpion Jr. sang Igbaras para sa 1st District of Iloilo. Para naman sa 2nd District of Iloilo, napilian si Honorable Bonifacio Salapantan Jr. gikan sa San Miguel Iloilo kag si Honorable Maria Lina Hulipas sang Leon Iloilo. Sa 3rd District of Iloilo naman, napilian bilang Board of Directors si Honorable Elizalde Pueyo sang Cabatuan Iloilo kag si Honorable Rafael Enrique Lazaro sang Pototan Iloilo. Sa 4th District of Iloilo, napilian man si Honorable Giancarlo Nino Fernandez sang San Enrique Iloilo kag si Honorable Robert Martin Pama sang Dueñas kag para naman sa 5th District of Iloilo si Mayor John Aying sang Sara Iloilo kag si Mayor Nielo Tupas sa Barotac Viejo. Kadungan sang pagpanumpa sang bagong mga opisyal, tigayon naman nga gin-turnover sang mga outgoing nga mga opisyal ang ilang mga katungdanan sa mga newly elected officers sa diin nagpasalig man ang mga ini sang ilang nga support. Gintambungan naman sang nagkalain-lain nga mga kongresista nga ginlakipananday former 2nd District Congressman Mike Goriseta, 3rd District Congressman Lawrence Defensor, Uswag Ilonggo Porto List Representative James Jojo Ang, DILG Iloilo Provincial Director Engineer Carmelo Orbista, kag SDO of Iloilo Superintendent Dr. Ernesto Cervillon ang among nga kahiwatan. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX 500. Food supplement agud makalikaw sa cancer, diabetes,
diabetes, hypertension, kag iban pa nga mga sakit. Ako si K5 Alex Escalante para sa Kampyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Katapusan naton nga mga balita, mga ka-K5, nagika naman kay ka-K5 Karen Badilla, lalaki nga nalumos sa suba sa Tigbawan, posible nga nahulog bangod sa kahulogbon. Kagini nga mga balita ang buylog nga ginadulong sa inyo sa Kalwan sang Klinika X10 for Supplement for Men. May makakakalabuwas kang nagabulig ini para sa maayo nga sirkulasyon sa dugo, kang nagabulig hatag extra energy sa lawas naton. Pabilin sa huben ang performance ni Mrs. o ni Mr. para sa kay Mrs. mga ka-K5. X10 for Supplement for Men. Bakla sa mga butikag sa tanan nga mga klinika de alternatibo medicine and wellness center ni Doc Ramil Oy. K5 Karen Balia sa mga detalye na sa mga balita. K5 Karen sa report, standby. K5 News FM. Kampiyon Report. K5 June nagautaw-utaw sa suba kag wala na sang kabuhi ang lalaki sang iniiya ang nasapuan dito sa may barangay Durungan, Tigbawan, las 8 sang aga, Agosto 31. Sunod diri sa kaypo ng barangay Joel Cabalar, ang lalaki ang isa ka manug-uling kung sa diin ang chief tanod sang ilang barangay amo ni ang nakakita sa biktima kag ginapahayag sini nga ang victim K5 June ang yara sa impluwensya sa makahulubog nga ilimnon kag gikan ini sa balay sang iyang paryente dito sa may barangay Sermono kag nagpamilit ni ang victim nga magpauli sa ilang balay bisan pa yang hubog ini sa diin ginpunggan pa siya sang iyang paryente nga hindi anay magpauli kay ti baskog ang ulan sa tong Biyernes sang gabi sang Agosto 29 kag tiamo na lang ni sang pagka August 31 sang aga nasapuan na lang ang biktima nga nagautaw-utaw na sa suba kag posible nga nahulog ini bangod ya sa kahulogbon K5 June. Kag sa karon padayon ang investigation sang Tigbawan Municipal Police Station sa pagpanguna sang ilang hepe nga si Police Captain Alfred Mansoy. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang Klinika DTX Coffee Mix, sang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5 healthy coffee ini nga nagahatag ya sang maayong nga benepisyo sa aton nga lawas bangod sa natural and organic ingredients kaangay sang ampalaya, chia seeds kag de-sugared sugarcane extract. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Alang-alang na tiyempo tama ka K5 diri sa ato sila nga pagpangalagad. Kita ay kita buwas sa gabi diri sa ato sila nga pagpangalagad starting September 1 no? Buwas nga adlaw. Mga ka-K5 kita ay kita kag mabatian ninyo kita sa ato sila nga programa ang K5 Night Watch. Mabatian na alas 7:30 sa gabi, tubtob alas 9:30 sang gabi. Kita boss ha. Kita kits. K5 no, starting September 1 alas 7:30 to alas 9:30 ang programa K5 Night Watch. Upod sa inyong alagad, then after that batian ang Laugh Out Loud with K5 DJ Macho Kulit 9:30 to 12 midnight. Ngalan sa bilog nga pwersa sang K5 News FM Iloilo, ako naman yung ka-K5 June Aluhado kapulot para sa Kampyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Kampyon sa balita, kampyon sa